General Services Office kag Senro nagumpisa na sa clearing operation sa mga posters sa palibot sang syudad. Alkalde nagapanawagan sa mga barangay officials nga magbulig sa pagtinlo. Nag-umpisa na sa pagpangkakas sa mga posters kag campaign materials ang General Services Office ng syudad sang Iloilo. Ini ang mga tarpaulin kag posters ng mga kandidato nga ginpahamtang sa designated poster area kaangay sa mga plaza, mga dalan kag mga pader sang puluyan. Isa ka adlaw matapos ang eleksyon, ginsugura na sang GSO ang pagtinlo para amat-amat nga mahawanan ang mga public places. Nahibaluan sa nagligad pa nga semana, nagmando si Mayor Janet Treñas sa City Environment and Natural Resources Office upod sa GSO personnel nga tinluan ang mga dalan, plaza kag iban pa nga pampubliko nga lugar. Antes pa sang eleksyon, ginpatawag ko na ang aton nga GSO kag Senro nga mang limpyo gid sang tanan nga campaign materials after elections. And daw kung tanaon naton subong daw kalabanan niya ara sa public spaces, sa mga plazas, mga dalan, nakuha na gid man. Ang nabili na lang ang ara sa mga private nga mga properties, no? Dira ginahulat-hulata mga tagiya nga sila na mismo makuha. Ang tanani gina-shredder ta ka ginadala dito sa aton sa Kalaunan downside. Nagapanawagan man sang suporta ang alkalde gikan sa mga barangay officials kag mga volunteers nga magbulig sa pagtinlo sang ilatagsa ka mga lugar. Sa piyak nga bahin, nagsugod naman sa pagtinlo sa Tanza Cemetery ang mga personnel sang Senro. Ginpakakas sa mga ini ang mga posters nga nahamtang sa mga pader, lakip sa palibot sang patio. Gintinluan man sang Senro Task Force ang plaza sang La Paz, gikan sa mga campaign-related posters kag materials. Luyag sang Senro nga gilayon nga mahawanan ang mga public plaza para mahilway na ini sa basura. Pinakaulihi nga nalimpyuhan sa mga personnel amo ang public plaza sang Mandurriao. Ang mga barangay stagin padalaan ko man sang notice nga buligan Manila tinlo ang aton GSO kag ang aton Senro kay labi na gid sa mga kabarangayan naton damo pa sa mga bilin nga mga campaign materials and mas mapus para sa ila magtinlo sini. Magapadayon ang pagtinlo sang duha ka grupo sa nagkalain-lain nga bahin sang syudad, ilabi na sa 180 ka barangay. Michael Angelo Serate para sa Level Up Patrol.